ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kamot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis nga kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabumbo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabumbo naton. Happy New Year! Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time 40 or 28 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mangaga Pilipinas, Mangaga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? Kadasig lang sa mga inadlaw naton, Martes na kita sa karon ni adlaw banwa, petsa 28 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilla. Di naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man naton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents
Sa ano bala pinakamaragap pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of today nga ato niya nga diskusyonan. Pinaiya ka mga regap pangunang mga balita ato niya nga paghahatagan sa pagtamod no subong sa sining Martes naman nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan. Una kita sa mga regap pangunang mga balita lokal sa subong iya nga aga. Kamustahon ta naman ang sitwasyon aton driya sa may palibot sa syudad sang Bacolod. Ato niya nga hibaloon, ato niya nga chikeron, kamusta, no? Subong nga adlaw sang Martes, grabe. Karasig lang sa mga inadlaw naton, Bombo Anthony, and it's, pila na lang kadlaw ang nabilin? 3 days more to go na lang mga kabiyanan. Kag, magasugalaw na kita sang bagong tuig! Welcome na, year 2022. Grabe, tatlo na lang nakadlaw ha, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Kag subong man sa mga regap pangunang mga balita local, since nga ang syudad sa Bacolod nalabot ng herd immunity, ang 5 to 11 years old target nga mabakunahan sa syudad sa Bacolod. Amo naman ning masunod, no? 5 to 11 years old. Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo, no? Sa pilapagid ka mga regap pangunang mga balita, no? Ang 1.1 million niya, speaking sang vaccination, nabakunahan na sa province, tiyang Negros ya. Ang target niya mabakunahan is 1.8 million ka mga tao. Sige, no? And syempre sa mga kabombo naton sa ato nga mga kauturan, no? Ang 43rd Catholic Mass Media Awards Hakot Award ang Bombo Radyo Philippines, no? Sa mga nagkalain-lain ng mga programa. So, and our congratulations, diskusyon na naman natin, no? Ang ining mga nadagaan ginhakot award sa Bombo Radyo Philippines sa 43rd Catholic Mass Media Award. Kag subong man sa aton nga mga kabombo sa dugang pang mga balita, no, hibaloon tani kun okay na tong Japan matapos nga do kadamol gid sang pag-ulan sang ice didto, no? Ang kalibutan ta isa do hindi mo na maintindihan kay mga sobrasyon ka mga flights nga daan na kanselar. So ibaloon naton karon sa aton nga Bombo Samurai correspondent direkta sa Japan, si Bombo International correspondent Josel Palma. Kag subong man sa aton nga mga kabombo sa pila pa ka mga regapangunang mga balita, ang hambal ni President Rodrigo Duterte ang mga naapektuhan ni Bagyo Odette makabaton sang 5,000 pesos pagidiya nga ayuda. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang paiyang mga balita nga ato niya nga diskusyonan, speaking man sa ato niya nga presidente, hambal niya ginbasol niya sa kasuguan kung rason nga ideklarar ang state of calamity, no? Sige, kag subong man ang mga nalatnan subong sang COVID 380 nagdugang, no? So ang holiday surge amo gid ni ang ginakangawaan sa karon, no? Sa aton nga mga kauturan man kag sa aton iya nga mga kabombo. So sa liwat ha, initanan ang aton iyang diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga dirigid lamang, no? Sa aton nga mga kabombo sining Martes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa Martes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition, na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So hibaloon tama, no? Subong iya nga aga makitsikya naman kita sa aton nga merkado kay ang hibaloon ta presyohan isang manok, sang baboy nagtaas, wala nagtaas, nagsaka. No, kay tapos na Christmas, Bombo Anthony, pero manog New Year. Kabalo naman kita subong sang sitwasyon, no? Kung kisa gani kun mga ang demand sa siniya nga mga produkto damo, no? Mataas-taas man, so law of supply and demand, no? Amo naman ang magatirada sinadira, no? So sa liwata, initanan, no, sa aton mga kauturan ang ato diya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga, sa subong naman naton nga
edition, no? Sining, again, Martes naman yung edition sa ato niya nga pala tuntunan sa Bombo report sa first edition. Sige, so kamustahon naman ang ato niya nga sitwasyon niya mga kabinan sa ato niya palibot sa siyudad sa Bacolod, no? Maulanon nga tiyempo. Ang tiyempo tapos sa tito, paktan ga ulan-ulan, no? That's why sa mga kauturan takon magwa kita man sa ato niya panimalay, pero subong niya ang gidya, ang isa gidya, tugnaw gidya, grabing hangin. Ma-feel mo gidya, December man gidya, no? Mo gidya nga, no, batsagan, sus kung hapon or serum, no, kung gabi, kakusog blas ang hangin, katugnaw. December na gidya. And dapat ko na gani kay na, liwat nga na pamatudan, Bombo Anthony, sang Bombo Radio Philippines, ang dekalidad sining nga mga programa, matapos nga paribago naman ini nga nagpanghakot sang prestihiyoso nga pasidungog sa bagulang natapos nga 43rd Catholic Mass Media Awards o kon CMMA. 4 ka mga major awards kag 2 ka pinasahi nga mga citations ang nadaog sang Bombo Radio Philippines. Ini bilang pagkilala sa pagpabilin sang network sang mataas nga standard sa mga programa sini sa pihak sang pandemya nga nagpamusdok sa bugos nga kalibutan. Ang handom sang management sang Bombo Radio Philippines nga mapataas ang kalidad sa mga programa sini, isa ka pamaagi sa pag-apresyar sa mga tagpanamatik kag tumalanaw sini rason nga ang inyo number 1 radio network in the country ang fully digitalized na. Samtang ang iban nga yara sa industriya ang nagapabilin sa gihapon sa ginatawag nga teleradyo mode, no? Ang Bombo Radyo madala ka mo sa bisan diin nga parte sang kalibutan bangod sa near TV digital platforms sini. So, ang ini nga pagpanikasog sang Bombo Radio Philippines ginkilala sang Catholic Mass Media Awards matapos nga nagdaog ang mga programa sini kag nagpanguna sa iban pa nga mga big players sa radyo, print, advertising, television kag film. So, yari ang mga masunod nga mga programa sang Bombo Radio Philippines nga ginkilala kag ginhatagan sang pasidungog sa bago lang natapos nga awards night sa 43rd Catholic Mass Media Awards, no? Ang Best News Feature, ang Bombo Radyo Iloilo. Public Service Program, ang Bombo Radyo Tuguegarao. Best News Program, ang Star FM Baguio. Kag ang Best Entertainment Program, ang Star FM Bacolod. Samtang ginhatagan man sang special citations ang mga masunod nga mga programa, no? Ang Best Counseling Program ang Bombo Radyo Bacolod kag ang Best News Feature ang Star FM Manila. Para sa ibalo sang tanan, ang Catholic Mass Media Awards ang nabase sa mga core values nga gin-promote sang founder sini, no? Ang nagtaliwan nga Anay Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin sang gintukod ini sadtong 1978. Sa liwat, ginahalad sang Bombo Radio Philippines ang nabaton sini nga panibago na naman nga mga awards o kon pagkilala sa tanan nga mga tagpalamatik kag tumalanaw nga wala nagakataka sa pagsuporta sa mga programa kag promo sini nga mo ang naman ang nagaserbe bilang inspirasyon agud mapasanyog pagid kag mapabilin ang dekalidad nga mga programa kag serbisyo. So para ni sa inyo, no, sa aton tanan, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? Ining aton iyang inspirasyon again, agud magatag kami sang serbisyo sa inyo para sa sini naman yung mga awards, imagine bala, no? Hakot Award sa 43rd Catholic Mass Media Awards ang Bombo Radio Philippines kag ang Star FM. Okay, sige, again, congratulations. Okay,
Sige, no? So, that is why diriya sa Bombo Radyo, no, promos, why untat, sa bag-o lang ginatapos ang aton iyang 1-2 panalo promo, ti manugtapos naman ang tuig, pagbukas naman sang tuig sa 2022, no? Mga panibago naman yung mga promos naman sa Bombo Radyo, na iba naman nato ang promos nato ni way untat na iya ang buwan naman ng salvo, swerte sa palengke, 1-2 panalo promo, no? Kag iban pa, may mga civic project pang Bombo Radyo Philippines na para gidini sa inyo, para sa aton iya nga mga kauturan, no? Kay ginahalad naton ini sa inyo sa aton nga mga tagpalamati nga padayon nga nagasagdag sa aton. Okay, sige, no? So sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, no? Subong iyang aga, hambal ko na gani. Kamustahon man nato ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod, ang tiyempo naton subong niya, no? Sa mga utod naton nga managwa sa Panimalay, kiti subong panibag-o naman niya adlaw. Grabe, manotice nyo kahapon perting traffic, no? So sa subong nga mga panyempo guro, let's say kung nag-allowance ka, maghalin ka sa Panimalay mo 30 minutos or 20 minutos, dublihon mo gid para hindi ka malate kung may trabaho ka, no? Kung may mga kalantuan ka, kaya subong grabe ka traffic. Kapon niya daw traffic kundi days before Christmas, perting traffic, no? Ti understandable. Pero so kahapon, no, sa gyapon perting traffic, maybe because tinagbinalik naman sa trabaho, no, damo mga nagpinauli kung anong plastada. So today, amo naman na ang ekspektasyon naton, no, sa aton iya nga mga kauturan. So that is why, no, kung mas early kita, mas maayo, no. Inabalang mas temprano kita, mas makapaayo gid nga temprano kita sa aton iya nga mga kauturan man kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Sa aton iya nga mga palamati, no, ang mga naga-monitor na sa aton subong sa mga naga-congratulate, salamat gid, no, sa ning pasidugong naman nga nagkuha sa Bombo Radyo Philippines. Sa mga utod naton nga naga-monitor sa aton, no, sa 630 kHz sa inyo sinatagsa ka mga radio dial. Video hope ang tanan nyo nga radyo wala na naka-fix dial para makapamati gid kita sa bombo, no? Kung nakabaton kita dira sang radyo halin sa bombo, kag may pamaskwa pa nga until sang December 25 nga 3,000 pesos. Amo na yang Bombo Radyo. So, sa mga kauturan ta, nagka-monitor man sa aton sa Facebook Live, sa Bombo Radyo Bacolod, no? Sa mga nagasakdag sa aton, mga kauturan ta, nga especially man, no, sa luwas sa pungsod, way na untat sa pag-monitor sa aton dris Bombo Radyo, no? Sa mga kauturan ta sa luwas sa pungsod or mangin sa YouTube, no? Kay ang Bombo mayara iya mga kabiran sang YouTube account. Nagadamo nagidadra ang aton nga mga subscribers. So you may also visit us sa aton nga YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, sa Bombo Radyo Philippines, no? Kaya dira nyo man kami makit-ano ang aton iya nga mga programa, no? Samtang nagapadayon kita man sa aton iya nga mga programa. Okay? Sige, 43 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Tsikero naton ang aton iya nga mga nagapanguna naman nga mga balaklon, no? Ang mabakal man subong, no, manok, baboy, kay mante, especially kung mag-New Year na. Kag sa New Year celebration, de bla gina-expectar kung ang Christmas naton, bongga man naton iya nga celebration sa Christmas, ang New Year, pag iti, amo kita na mag-celebrate like diri sa Pilipinas, no? Sa mga kabombo naton, and manotice nyo na may New Year's around the world kita nga gina-feature sa mga palatuntunan sa Bombo Radyo. Gina-check man naton kamusta ang New Year celebration sa iban nga bahin sa pungsod Pilipinas, no? Sa mga utod naton nga through pinaagi sa mga utod naton nga mga OFWs nga yara dito. So kay ni baluan man naton nga kita diri sa Pilipinas when we celebrate sa New Year nga ginatawag ti bongga na iya. Kung galante sang Christmas pagka New Year ya, ti syempre halo sa mga manamit nga mga pagawon ginahanda na iya. Bonggang-bongga. May mga palupok pa na. Pero kumbaga sa Department of Health kay kadelikado ti relax lang tanay. Hindi siya shadow iya nga magpalupok kung pwede nga magbulubagting-bagting lang kita danay para nga
isang kamot nga magkala wasak dra or tudlo pahilayo lang nga magkala bulag sa aton iyang mga lawas, no? Pero sa nakaandan gani naton kag sa namataan naton driya sa Pilipinas, basta gani New Year ti en grande gani ang celebration. And most of us, no, dapat ara sa mga panimalay or ang kabahin na, no, sang aton iya nga sa kultura naton, no, sa tradisyon naton nga amo gid kita na iya mag-celebrate sa New Year, no, sa pag-welcome naman naton sang panibagong nga tuig. Dinagahanda kita sa mga 12 fruits, no, nga ginatawag, no, sa aton yung mga kabombo. So that is how we celebrate sang New Year, no, para nga i-welcome tang 2022 sa kamunang ginahambal sang mahamong nga yaon, no, ti kabay pa kaysa na labyan naton nga pandemya, no, hindi lahog-lahog man nga pag-antos man ang aton tanan ni affected kita tanan ti subong pa lang nga ti do nakabangon-bangon kita, nakabawi-bawi kita, although ang ginahambal permi sa aton, no, sa Department of Health hindi gid kita iya makabinan nga magkumpiyansa. So that is why sa subong iya nga aga liwat naton nga bisitahon ang aton iya nga merkado driya sa may syudad sa Bacolod para mahibalawan tang presyohanay sa mga nagapangunang mga balaklon. May idea kamo sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Ano ang mga presyo, no, tikon makayata, pero sa bagay, no, we have to be very practical also kay hindi man iya pwede, no, sa mga kauturan ta nga ti mapabongga kita tapos ti hindi man niya kaya man naton. Abutang balon berarti kung ano lang ang aton iya nga masarangan kay basi karon nga hindi na kaya sa budget. That is why nga para magiyahan ka mo sa mga kauturan ta, kung ano naman ang mga presyohanay naman, no, sa mga nagapanguna nga mga balaklon, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, chikero naton ang mga merkado naton driya sa may syudad sa Bacolod. Ang Libertad Public Market, at syempre, iway punaw na iya. Kung aga iya, no, madamo gidya sa mga kauturan naton nga nagapanindahan, no? Nagapanindahan. Ang Libertad amo gid ni siya ang pinakaaga-aga gid halos kani, no? Way lang curfew, halos 24 oras. And then ang Burgos Market, amat-amat naman yung bukas subong aga, mga talipa pa. Ang Central Market do medyo ulo adlaw na. No, that's why sa mga nakasabayan natin this morning, maiba natin yung mga utod dyan, nakapanindahan na naya sa Libertad Public Market, no, diba? Nagapauli na, no, sa mga nagadigamo dire kay may mga kulukarinderya or maski sa panimalay, no, kay kinanglan ti temprano aga pa makahimos, no, makadigamo or makahimos sa subong naman iya nga adlaw sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige, no, so sa aton yung mga kauturan iya mga kabenan, no, hibaloon naton ini, chikero naton ang unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Lianizil Minardo. Kamusta ang aton iyang sitwasyon iya mga kabinan gidiya sa may palibot sa syudad sang Bacolod. So, sariwata sa mga kauturan naton sa karon nga ti dapat aga pa ni magmalata, aga pa magbudugtaw, no? Bugtaw na, bangon na. Alas or 47 minutos nang nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. Manog alas 5 na kita. So, dapat aga pa kita iyang magmalata, kag aga pa man kita iyang mga kabiran nga magbudugtaw kay nga daan. Ka-traffic, subong ekspektaron tana. So, meaning, amo ni Blang ginambal, early bird catches the worm. No? Sa mga katigulangan ganin naton, di ba? Amo ni ginambal naton nga, early bird catches the worm. So, kung temprano kapaya, syempre, damo pang imo sa iya nga mahikot ara. Amo gid na perme. So, amo ni ginambal, no? Sa pangabuhi, amo man na, pisan-pisan lang, no? Sa subong nga pandemya, sa ginaagyan naton, maybe madamo man na nawadan sa trabaho, pero syempre kung panikasog kag nagapaninguha kita, why man na iya mga kabinan sang imposible sinadra. But we have to remember again ang ginasulit-sulit man sa Department of Health nga ara pasagyapon ang virus, no?
damo-damo pagyapon. May mga gaka-infect pa sa gyapon, although hindi naman ni siya muna akadamo, no? Sang kahapon nga daw 318 ang dugang pasyente sang COVID-19 sa Pilipinas, pero sa 26 ni ka-laboratories nga naka-report sa Department of Health, no? Sa sininga numero, iara sa 12 ang hindi operational abi sa holiday break. So, 318 ang nagdugang. Pero in fairness, no, amo na malanggid ni kung tanawon mo tag 200 plus, 300 plus, why naman yun siya nagasubra iya sa 500 kabay pa nga wala lang niya tuod sang holiday search kay damo gid ang mga tinipon-tipon. So again, yari na si Bombolyan Izil Minardo ang una nga hugnat sa balita sang patrol madulong sa aton subong iyang aga. Bombo Zil, maayong aga. Bomboan, maulanon nga aga, no? Adri kita subong live sa may Libertad Public Market, Bacolod City, Bomboan, no? Kung sa Diendre, makita naton nga biskan nagainulan na Bomboan, ang aton nga mga kautura, no? Rain or shine, ari di sa gihapon, sa madamo-damo na ang kautura naton nga yari diri subong sa may Libertad Public Market nga nagapanindahan na Bomboan. So ari kita diri subong sa baligyaan gid sinisa nga baboy Bomboan, so ginsikyan naton diri ang ilang nga presyohanay. So amo lang gyapon Bomboan ang presyo diri sa nga baboy sa may Libertad. So 180 lang di sa gyapon ang kilo sa nga baboy Bomboan. So Very namangkot good, ako wala diri pagsaka. Bomboan. Bal kumayo gid kay wala pagsaka. Yes, sa diri sa ila Bomboan ang ila presyo amo lang sa gihapon sa may Libertad Public Market. Wala lang ta kabalo sa iban pagid nga mga baligyaan niya, pero diri sa ila Bomboan ang mga raya na di nga nagabaligya sa nga karne sang baboy Bomboan still no 180 lang sa gyapon ang ila diri nga baligyaanay. Bombo Zil, mapamangkot naton kung until New Year amo gid ning ila presyo. Bomboan dito sa may piyak. So pangmakoton nato na Bomboan ang isa diri ka nagabaligya sang baboy. Si Sir. Sir, mayong aga. Sir, ano gani pangalan ta, Sir? Bibot. Si Sir Bebot, Bomboan. So Sir, ang presyohan na isang baboy subong amo naman sa gyapon. Oo. Amo man Until Japon. mag New Year, Sir, amo na gyapon ang presyo. Oo, amo man. Parehas man Japon. Wala man nagtaas, Sir, no? Why man? Sila gid gani ang inyong presyohan, Sir. Sa dra sa ila bakal man lang ako. Kabakal ka man. So 180 man sa gyapon sinang kilo. Oo, sa 180. So ang manok diri, Sir. Why ko ya kabalos man? Kaya baboy diri siya. So Bomboan, amo na sa gyapon niya ang ilang presyohan ay gid. So until mag New Year, amo man gyapon ang presyo sininila sa 118 ang kilo Bomboan. Oh, si Sir Bebot nagapamalaklon dira sa Libertad. Bomboan? Oo, si Sir Bebot tambal ko nagapamalaklon dira sa Libertad. Nagabaligya man siya sa nga baboy diri Bomboan. Oo. Ita sa tag-iya sinisang baboyan. Diri ako nabaligyaan sa nga karne sa nga baboy. Okay. So mayo man kay hindi na sila magpasaka up until New Year kay kabaluming kita ti ang baboy ano ni kani Bombo Zil ang baboy kalabanan do nagabakal man gid sini mo mag New Year. Yes, correct kita Bomboan, no? So kaga sa iban ko nga area sa Bomboan, so medyo nagtaas-taas gid man kay tungod man sa pagka-apektado sinisang nga bagyo Bomboan, no? So sikera naman nato na Bomboan diri ang kilo sa nga manok ang bala Bomboan, no? Kung tagpila naman o kung may pagtaas bala kay diri sa ato na sa Negros on 2 milyon gid diri ang naperde sini sa maya broiler sini bala Bomboan, no? Correct. So mamangkot kita diri kung tagpila ang presyo sini sa nga manok. Sir, mayong aga. Sir, tagpila ang kilo sa buong sang manok? 185. 185 Bomboan? 185. So, sa subong, 185 sin ang presyo. Until New Year, sir, amo na ganinyo presyohan ay? Depende. Sa sang nagligad, sir, pila ang presyo sa manok? 160 nagtaas. So, Bomboan, amo na yung ginambal nato. Ang manok gid nagsaka. Ang manok ang nagsaka Bomboan. So, kahit ang halit, bala sa nga bagyo, sa nga diri sa may Negros Bomboan, do pilagid ka milyon ang nagkalaperde di rin nagligat sa reported is 275 milyon ka ang presyo sini sa nga broiler nga nahalita niga sa bugos na ni nga Negros Occidental Bomboan. Oo. Te amuna no. So meaning pila 15 pesos. Pila yung saka? 185.
25 gid bambuan. Yes. Oh, 25 pesos. Yes, so do mahal-mahal ang manok subong kaysa sa baboy bambuan dito. Papamangkota 180 ang kilo sang baboy, subong ang manok is 185. Oo. So, amo na, no? Sa ato niya mga kauturante ina, because kay Bagyo Odette, kay ti syempre, damo man ginay nagkalahalitan, bombozil mo. Yes, amo gid gani bambuan. So amo na gani kisang ginambal ta manok. Kung magbakal ka man sang isda, no, mas mahal pa gid ini sa baboy kaysa mabakal ka na lang baboy kahit ang kilo bala kisa sang isda bambuan agadlagan man 300 or masobra pa. No, so sa subong ang aton sini nga mga manugbakal bambuan, so may idea na sila kung pila sini ang presyo subong ukon ang pagtaas sini sa nga manok bambuan. Amo gani man ti damo pagyapon nagapamalaklon sang manok dira bombosil. Sa subong nga bambuan, so wala pa. Wala, Diri, no? Nasang, diri na timingan. Kagina bambuan, may nakita man ko nga nagabakal na sinisa nga manok. No, kagasang iban man nga parte. Nag-aasal sini sila siguro. For sure bambuan. Kiti kagina may nakita, may nasiplatan ko diri nga nagbakal sa nga manok. Kag sang mga atay sini bambuan, may mga ulok, kag mga tinae. Mandiri nga ginaasal na bala bambuan. Oo, amo gani man. Ang presyo sang baboy, pila bombozil, 180 kung 280. Pamangkot ko kagina bambuan. So 180 pero i-confirm ata bambuan. Kay kagina kapila ko naga-confirm kung 180 gahuo man ini ang nagabaligya sa nga baboy. Kasi parte na kabaratong iya baboy nga ina. Kay may mga Gani areas. 180. Ha? Come again? Ang pagambal niya kagina bambuan is 180. Sir, ang presyo gid sa nga baboy 280 sir no? Ang amon baligya 180. 180. Kaya ang amon ihaw na yon. Okay. Mga dagko lang nga baboy na. Una nga barato lang siya. Mo na. Pero patining ya labot puro subong 250 na. 280? 280. Patining. Yes. Amo na bambuan. So ang patining. So 280. Lain gali na? Yes, sa bambuan ilain ang ilang Ano kani ko presyohan. ila ihaw ya? Anong ihaw nila to kuno bombosil na yon? Bambuan? Ano tong ila ihaw nga baboy na yon? Na yon bambuan. That is why may mga areas na dira sa Libertad nga kabaratos ng baboy. Ti anong kinalain sinasang sabor do pareho man lang? Pareho siya bambuan kasi medyo madugay-dugay lang lagaon. Ano ang na yon. Pero ang sabor bambuan, the same lang sila sa gihapon, sa ginapatining man. Importante, preska. Why man, okay man Pero na. mas nami, siguro, mas nami, kuno, so atong sunod, di kay sir, ang gulang, o kon ang na yon sini. Pero importante ang bala si sir nga preska na iya, halin na bago sa slaughterhouse. Bambuan? Ang balko importante, sina preska na, bombosil. Yes, so bago ihaw man ninyo, sir, no? Amon ihaw, aro. Yes, sa bambuan bago gid dire makita man naton nang nagapula-pula pagid kagabag ulang gid dire nila so may mga dugo pa preska pa sa nga dugo sini bambuan. Oo. No, ang dire. So may ara na ang ginatawag nga tenderloin na sa sir no. So pila na siya yung presyohan niyo di sir? Ang tender namon 200 lang ni amon. Yes, ang tenderloin ni siya bambuan. So mas mahumok ni siya bambuan. Oh. Brato, gigilay ka tamang iya baboy. That's why nga damo nga bakal dira. Yes. Kaga diri ang presyohan na nila bambuan. Ako ridas ba na di sir no? Ang gabaligya di amo lang gid ang presyohan wala man may nagapamahal. Kasi dito lain naman atong presyo sa. Yes, sa bambuan sa may sa piyak no, sa may punta pag ito ya. Diri sa Libertad lain man ang presyohan pero diri nga parte ya sa may baligyaan gid sa sulod sa mga karnihan gid diri bambuan. So ang matambal ni sir ang sa nayon ni bala bambuan nga klase is 180 lang gid ang ilang nga presyohan. Ang sa fattening na nagalabot 280 kag ang sa tenderloin ni ang kilo ya bambuan. So mas amo ni gani kung kakis ang nami lutoon na bambuan kay mas madali ni siya lagaon no kung mga pang putsero lang bala bambuan. So ang tenderloin is 200 ang kilo. So barato na bambuan kay kung sa iban sa mga market na nagani. So may kamahala na ang baboy nga ginabaligya. Zil, din sila gakuha sang ila baboy. Sir, din ka mo gakuha sang baboy nyo nga ginaihaw, sir? Ma'am, Din ka mo gakuha sang baboy nga ginaihaw? mega supply sa amon nga supplier Dili na. naman sa negro, sir? Dili lang man. Why man naapektuhan ni Odette? Supplier kami. Bambuan? Hambal, why man naapektuhan ni Odette ang ginakuhaan nila baboy?
Wala man naapektuhan sa bagyo, sir, ang ginakuhaan niyo, sir? Wala man. So, wala man nabambuan. Timayo man, kay bulo barato, dayang ilang nga baboy. Yes, amo kita gani bambuan, no? So, mas makasave ang mga tao o kana mga pumuluyo nga magbabakal kung sa drigil mismo bambuan sa may Libertad no pawais-wais sa mga napangita diri sa nga balagyaan kay kung kung malibot gid sila bambuan no makakita sila sa nga barato nga balagyaan. That is why damo gid sa gyapon nagapanindahan masiaga pag 1 taon makapanindahan kay makabarato kag gid yung busil. Yes, may mga tiil man sila kang mga paras sini bambuan no so barato lang. Ang paras? 120. Yes, so 120 ang kilo sini sa nga paras bambuan. Kag ang ulo, TL 120 man, sir. Namin ibutangan lang ka, bambuan. Namin ton. KBL, yes. Okay, so mo na gali nga bulubahado ila nga presyo. Kay tinatingala man ta nga kabarato haw. Mga lain-lain nagliyang mga klase ng isang baboy. Pero biskan sa tenderloin nila bambuan, sa barato sa gyapon, kay may Arabia bambuan, nagalabot niya 280 kung sa mga barangay na balang nga market sa bambuan. So mahal-mahal gid man. Pero sa diri barato gid sa bambuan ang baboy. Barato. Gid so ayo otherwise laga kawadaan customer. Yes, correct ka bambuan. So alin kagina pag labot din nato naman nagabakal biska na pipila lang sa diri sa ila ni Sir nga raya gid diri na kay Sir Bebot na diri baligyaan. Pilaman ka nayon ang matumba kag antes matapos ang adlaw bombozil? Sa isa kadlaw, sir, mga pila mabaligya niyo, sir, kung nayon ni sir? Amon ihaw, isa-isa mo lang kadadlaw, pero isa-isa lang bambuan. 150, 120 kilos. Oh, okay. 150 kaga 120 kilo sa bambuan. Sa parte bala bambuan sa nga Escalante, no, barato man dito ang baboy. No, ang ila niya nga miskan ginafatining ni bala bambuan. So 190 lang dito ang kilo. Din dampi na sa Libertad, magsulod na sa Libertad ang baligyaan ni Sir Bebot. Yes, sa bambuan, diri sa may manukan, gid, kag sa may mga isdaan na bambuan. Diri gid sa may ginapwestuhan gini sa mga karne, sa may isdaan gid dapit ang bambuan, kay sa may dito sa may punta pa gid, may dito man to baligyaan nga mga karne sa nga baboy bambuan. Okay, so amo na nga barato sila da. Pero ang klaro subong niya, ang presyo ya sang manok ya nagsaka gid siya. Yes, sa bambuan ang presyo gid sang manok subong do hindi magwanta. Hindi magwanta. Iba na ba ting isda nga dan subong do medyo iwat-iwat man kumaulan-ulan nga dan do medyo mahal-mahal man, no, Bumuzil? Yes. Amo na kani bambuan kung magbakal ka sa manok, no maminsar ka na lang mabakal ka na lang sa nga baboy, no? Kay 185 bala ang kilo sa manok subong nagliga 160 lang. Subong nagataas kisa nga 25 pesos sa bambuan. Oo. So amo na ha para nga at least no may giya ang mga kauturan naton kung manindahan manigit kita ya Bombozil. Yes, correct kay bambuan. So subong bambuan ang sitwasyon diri no sa may Libertad Public Market. So sa padayon bambuan no gadamo o kun nagamatamat na gid mande damo ang mga kauturan nga naton nga nagapanindahan sa sini nga aga bambuan. So kalabanan man di nga mga makita naton is mga kababainhan kag mga ang nagabululig na diri bala bambuan sa nga agatimbag diri no ang pangapangakwat man ice diri mga pamatanon nagaginabutang diri nila sa may ang mga isdaan dapeta bambuan kag kanami diri sa may kasagad kay sir magakihad sini wala bambuan sa mga baboy diri no sagad-sagad no Magal bambuan talom-talom sa ila sini nga mga kutsilyo so diri nga parte bambuan no so madamo sila sa customer tungod sa presyo man nila so mas bahado-bahado diyan makasave gid ang tao nga nagabakal diri ayon nga part bambuan. Oo, okay. Basta importante preska. Huwag man yan sang kunano. Kung gaon mo lang nga medyo madugay-dugay, kundi okay lang na. Basta makabarato. Yes, sa bambuan kag mas nami gani kuno sabor sinis ang gulang o kung ani ang ginatawag nila nga nayon ang bambuan gani kay ti medyo madugay-dugay lang gid nga lagaan ini ang iyang madangta na bambuan. Okay. Sige, salamat gid, Bombozil. Yes, sa bambuan, live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat kay Bombolyan Zil Minardo, ti presyo sa manok. Again, kay ti sa mga interviews man gid naton no sa mga palatuntunan diri sa Bombo Radyo apektado because kay Bagyo Odette, no?
So that is why kung tanawon mo sa market gidya, no, bisitahan mo merkado yati, nagmahal gid siya by 25 pesos. Perte no, si Odette siya, perte gid yang natugan niya nga halit. Madamo sa mga kauturan tangaway pagyapo nagbalik ang supply sang kuryente, tianhon mo na because budlay gid ka tama. No, bangod na kay Bagyo Odette. Madamo sang kabuhi ang nagkaladula, no, sa bugos nga pungsod Pilipinas, not only lang driya sa aton sa province of Negros Occidental, and ang halit niya nga natugas sa agrikultura, sa mga crops, and sa ano gidya, sa poultry, no, ti ang mga manok, ti gulpi man niya nagmahal, ti manog New Year. So amo na ang aton iya nga sitwasyon, no, sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton man nga mga kabombo. Sige. Anyway, ma-pause kita for a while. Pagbalik, Bombo Anthony, sa aton niya nga pagpangalagad. Maging kaupod nato ng aton niya nga Bombo, Samurai correspondent, na international correspondent, si Sir Josel Palma, kay man diskusyonan ta kung kamusta na to sa bahin sang Japan, kay nag-ulan to sang ice sa pagkadamol, tayo mga flights to, apektado, no? And kamusta na subong, kay timanog New Year man nga daan, no? Chikero nato na, sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby! Bombo Radio. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus,
Hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadam-an, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig, 2022. Huwag kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence tungod kay ning aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios sa paggiya sang Espiritu Santo. Okay, sige, pabalik na sa aton iya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga Bombo Ansindol Sorilia. 13 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. So, sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magmalataga pa magbulugtaw no sa liwat bugtaw na bangon na alas 5 or 13 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sige. From the Philippines kadto kita na sa Japan. Bisitahon ta naman diwat ang Japan kay this time sa mga kauturan naton may natabo naman dito sa tinalikdan nga adlaw nagpertikdamol sa pila ka bahin na hindi man sa bilog nga Japan sa pila ka bahin sa Japan pertikdamol sang ice no ti rason may mga flights nga nakanselar ti normal man gid ni nagakatabo man gid ni sining nga pungsod
Tibaloon naton subong ang pinakauli nga sitwasyon. Upod naton ang aton iya nga Bombo International Correspondent direkta sa Japan, Sir Josel Palma. Sir Josel, maayong aga. Maayong aga bumbuan kag sa tanan niya tagpalamati isang bumbo dira sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Negative 1 degree Celsius diri ang temperatura subong sa aton. Kag 14 minutos makalipas ang alas 6 ang aga bumbuan. Oo, tugnaw sir, no? Tugnaw? Yes, bumbuan, no? So, amoy na nga nagagamit na kita sa aton nga built-in heater diri sa aton nga mga salog sa balay, no? Kag aside from that, may heater pagit kita nga ginagamit diri nga para mainitan ta kay tama kadamo bisan diri tagani sulod balay ga jacket ta kay malamig yapon bumbuan. Negative ano sir? Negative 1. Sus, grabe, manaya katugnaw. Normal ni siya. I mean, amo man gid ni sa subong nga Desyembre sa Japan. Bali bumbuan, bali ang kay subong winter diri sa aton. So naga-experience kita sa sang seasonal ina sa bumbuan, no? So from first week of December palabot na siya sa mga March, amoy na matugnaw na diri kay amo na ang winter season diri sa aton bumbuan. Oo. Sir, sigila nunan ta ng pag-ulan plus ang double nga ice. Kamusta ng sitwasyon subong? Bali subong kay ba mo bumbuan madamol nga snow ang gin-forecast sa northern kag western Japan nga nagaatubang sa Sea of Japan sang December 26 kun sa diin ang warning gin-issue sa mga residente nga mangin vigilante batok sa snowstorm pagtaas ang balod kag tuman nga katugnaw. Ang malain nga tempo magapadayon tubtob subong nga adlaw December 28 suno sa Japan Meteorological Agency. Ang agency nagduga nga nagpaandam sa mga lulaying area sa Pacific nga maka-experience sila sang madamol nga snowfall sa sulod sang 24 oras hasta sa alas 2 ng hapon, no? So angot diri bumbuan, masubra 100 flights sa Japan ang ginkanselar, no? Ang All Nippon Airways Holdings nagkanselar sang 79 ka flights as of 4 PM sa mga December 26 kung sa diin nakaapekto ini sa 5,100 passengers suno kay Hiroaki Hayakawa, Operations Director sang airline company. Samtang 49 flights naman ang as of 4 PM sang December 26 ang kanselar sang Japan Airlines Company nga nagresulta sa stranded nga pagka-stranded sang 2,460 pasahero suno sa representative sang Airline Operations Divisions bumbuan. Ang heavy snow gina-expect nga magapadayon hasta subong sa area of Japan Sea Coast. Madamo nga mga vehicles o konsalakyan ang na-stranded air and railway traffic disruptions sa iban nga syudad sa Western Japan kung sa diin makita ang snowfall dala sang mabaskog nga winter pressure bumbuan. Okay. Sa Hikuni, Shiga Prefecture, makita ang 68 centimetros sang snow, samtang ang sa Asago, sa Hyogo Prefecture, 71 centimeters, sa sulod sang 24 oras, tubtob kahapon sang Lunes. Suno sa Japan Meteorological Agency, dugang pa sang agency bumbuan, madamol nga snowfall kag icy roads kag mataas nga balod ang magapadayon tubtob subong nga adlaw nga Martes. Sa Aomori, madalom nga snowfall ang na-record sa Northeastern Prefecture sang Aomori nga nagalabot sa 190 centimeters. Ang snow makita man sa syudad sang Kyoto, Nagoya kag Hiroshima. As of Monday bumbuan, may 4 na ka mga tawo ang injured bangod sang snowstorm upod diri ang 2 ka tawo nga nakasustain sang serious injuries angot sa pag-clearing sang mga alagyan bumbuan. Ang salakyan nagbunggo sa likod sang isa ka salakyan alas 6:30 sang aga sa Maizuru Wakasa Expressway sa Kyoto Prefecture kung sa diin na stuck ang mga salakyan kag nagresulta sang traffic jam nga sang mga 20
makapin 20 ka mga salakyan bumbuan. So ang West Nippon Expressway Company nagsara sang inbound kag outbound nga expressway hasta nga matinluan kag makuha ang mga snow hasta sang pagkahapon na nakabalik ang ilang gin-open ining expressway bumbuan. Okay. So meaning, sir, until now, naga-snow dira. I mean, damol ang snowfall nga ina, snowstorm nga ina. Bali sa dito lang ang sa may area sinisang northern kag western Japan sa may naga-fronting sa Sea of Japan na bumbuan. Bali daw sa coastal area ini siya, pero diri sa Tokyo manipis lang iya bumbuan ang pag-dusting sang sang snow, no. So subong bumbuan ang aton nga mga flights may maka-experience siya kamo sang delay nga flights or either cancellation sang biyahe or either diversions, no, or i-divert nila ini due to bad weather, no, subong adlaw. So ini ma-experience sa Hokkaido, Tohoku, Hokuriku, Kanto kag Tokai kag Kinki nga area bumbuan. So may nahambal mo kayo na, sir, may mga injured, pero pasalamat kita, wala man casualty. Bali, as of now, injury pa lang bumbuan ang na report, no, 4 ka tawo, no. So kag may duha ka serious diri sa ila, kay ba mo subong ang mga tawo didto, bali sige sila ka operation, clearing operation, so pang pala ka mga snow no, kag amoy na kag due to icy roads do, bali slippery ang dalan. So amoy na ang aton yung mga salakyan didto, damo ang mga naka-stranded nga salakyan nga nag-cause ang traffic jam bumbuan. Sir, I mean normal man gid na or pila na katuig nga wala ka eksperyensya sang snowstorm ang Japan? Every year ini siya bumbuan, no. Bali seasonal ini nga sa diri, kay ba mo ang iban nga mga areas naton diri tama na kalapi lamig, especially sa mga Hokkaido, Aomori, bali whole year round inang pag-ice dira sa ila bumbuan, no. May mga areas nga whole year round, no. So because ang winter pressure amoy na nga naga snowstorm subong. So meaning to say, Sir Josel, kumbaga sanay naman ang mga tao na dira yakon every year, abe. Yes, so amoy na nga ang aton nga mga dira nga mga areas nga mga tawo may ang ilang mga salakyan na bumbuan may prepared na sila nga ginabutangan nila chain ang guma para nga at least hindi siya mag-slippery kung magdalagan siya, no. So pero kung tama na gid kadamol ang kadalom ang kataason sang snow amo na hindi na gid tiagwa ila sa lakyan So amo na nga need niya gid niya ilimpyo, may ang aton nga government naga-provide na sila sa mga equipments, no, na gina-bulldoze na nila or pang kuha sang backhoe, no, para nga at least ma-clear ang area. Pero kamo dira ya, sir, sa Tokyo okay lang ya. Ado subong ya tugnaw lang gid siya, -1 degrees Celsius, pero why gid ya hindi damol ang snow? Sa subong wala subong sang snow, pero sang Domingo bali gamay lang siya daw fog lang siya nga nagahulog-hulog. So bali pag abot sa lupa naga-convert naman sa tubig, so amo na nga daw wala na siya wala siya nagibilog, no. So amo lang natugnaw lang di sa aton, no. Pero sometimes siguro sa January or February amoy na medyo madamol-damol na diri ang pag-snow bumbuan. Okay, so since kakatugnaw-tugnaw sang tiyempo nyo dira sa Japan, Sir Josel, kamusta man? Paano nyo sag-alawon ang bagong tuig, sir, sa yearly ninyo nga pagsug-alaw? Amo ni sige, okay man ang aton diri, naga-celebrate man kita sa aton nga New Year diri,
kay bamang New Year diri daw mo nang one of the important holidays diri sa Japan, no. So ang mga tao diri iya bali amo na damo sila mga kultura diri nga ginasunod. Ang isa na dira ang Hatsumodi, no. Ang Hatsumodi ang Hatsumodi amoy nang pag first visit sa mga tao sa shrine kag naga-pray na sila bumbuan, no. So for example from January 1 up to January 3 makadto na sila kaagahon pa na ara na sila sa mga shrines, no, temples. So amoy na natawag nga Hatsumodi. Then ang Joya no Kani, no. Ang Joya no Kani amoy na ang pagbagting sang mga lingganay sang templo bumbuan, no. Ginabagting na nila sang 108 times. So sa ano na sa mid of midnight gid na sa bumbuan. Excuse. So sa midnight ginabagting nila sang 108 times. Ang ano nga ang 108 times kay ina nga numero naga-represent bumbuan sang 108 human suffering sang mga tao kuno bumbuan. So amoy na daw ritual inang 108 times nga pagbagting daw ritual ina para matabog ang bad evils. Amoy nang ilang belief diri sang mga Buddhist. So may ara man kita nga Hatsunodi. Ang Hatsunodi naman iya amoy nang pagtanaw sang sunrise, no. So aga pa na sila gasaka na sila mga taas nga lugar para lang makita ang first sunrise bumbuan. Damo gali mga rituals nga ginapatigayon dira, sir? Yes, oo, damo na ang pati kung pagkaon naman iya bumbuan naman ang ginatawag nila nga Osechi Ryori. So ay na naman iya daw ano na mga pagkaon balang nga nasulod sa daw box, no, nga ginatawag nila jubako. So ginatangkas-tangkas na nila mga ang minimum nga ano is 3 layer pero ang maximum mga 5 to 7 layers. And then ang different layers may iba't iba nga mga luto, no. So tapos may iba man nga meaning. Say for example, ang herring roe ang mga itlog na balas ang mga isda nga bilog-bilog. So ina naga-represent ang fertility. And then ang ano naman iya ang pasayan or shrimps, no, simmered shrimps, amoy na daw naga-represent na sang old people, no. Kay balaan mo di ba ang pasayan or hipon nagatiko iya likod. Tapos may anteni siya or bungot. So nga it represents ang old mga katigulangan kag longer life bumbuan. Mo gali na. Grabe, yes. No? Mas grabe ang culture, ano na tawag, tradisyon dira sa Japan, sir, kung New Year. Mas meaningful man sa ilang New Year, sir, no? Yes, oo. Tapos sila bali may adlaw na sila bali ang isa pa gid nila nga ano diring ginatawag nila nga usudji or cleaning, no? House cleaning, bilog nga balay ginalimpyuhan. Even ang wala gid matandog nga mga bahin sang balay ginalimpyo gid na nila bumbuan, no? Pero pareho man sa aton, di ba? Kay kun New Year, sir, dapat ga pang limpyo kita para all throughout the year limpyo balay ta. Diri before magi New Year bumbuan. Oh, before? So amo na bisan conscious galing Japan sa Kwanzaa, no, sang New Year celebration. May palupok. Diri bawal na ang mga palupok bumbuan. Bisan diri gani nga ang tupad balay mo lang bisan mga kabataan nga nagaano sang ano ganin yung pasirit. Oo. Gina-report nila sa pulis. So meaning paano kay kundi diri sa aton sa Pilipinas para tabugon ta mga evil spirits, mga malas-malas ni mapalupok, di ba? Do mo nang aton nga sa tradisyon naton. Dira sa Japan. Amo ito gani ang ginsiling ko kagina bumbuan nga Joya no Kani ang tawag nila ang tong pag ano sang bell sang temple sang all throughout Japan, ang mga temple
amo nang ang bell sang temple amo nang ginabagting sang 108 times to drive evil spirits kuno because that number represents the 108 human sufferings kuno bumbuan. According ina sa Buddhist belief. Buddhist belief, no? So, grabe, na-master mo na dira ang selebrasyon. How about gali ang tinalikdan yung Christmas, Sir Josel? So far, ang ato niya tinakdan niya Christmas diri, bali nag-celebrate man kita, may ara man kita nga simbang gabi, nga nag-start sang December 15, tub-tub sang December 23, no? So, 24 I mean. So, bali ang may ara kita misa alas 7 sang gabi, kag sang Christmas Eve, may ara man kita nga misa alas 9 sa gabi, pero ini bumbuan, purely mass lang ini siya, no? Wala sang choir, wala sang kanta-kanta, purely misa lang gidya. So, and then, sang wala pa ning pandemic ang aton nga simbang gabi ang tanan niya ginapakaon ng aton nga mga parishioners ginatagaan naton pagkaon sponsored din na sang mga different Filipino organizations diri nga ginapangunahan sang aton nga Philippine Assistance Group kag Philippine Embassy. But then subong because ang pandemic bali wala na naton ina subong nasunod kay naga-follow kita sang protocol para nga malikawan naton ang pag-spread sang coronavirus, especially subong damo naman di more than daw almost 265 na subong diri ang cases sang infected with Omicron variant bumbuan. Okay, sige. Anyway, Sir Josel, thank you so much for your time, sir, ha? Salamat, Git. Okay, no problem bumbuan. Anytime, direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radio, Bumbo. Salamat gid sa ato niya nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabiran sa Japan, Sir Josel Palma. Iyari na ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Okay. Okay. Welcome and good morning, Bacolod. Sige, nagsugatanay kita. Anyway, Bombolinsi, sa liwat, welcome and good morning sa mga balita namon diriya sa may siyudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, since nga nalabot sa siyudad sa Bacolod ang ginatawag nga herd immunity before Christmas, subong ang ginatarget naman nga mabakunahan ining 5 to 11 years old, no? Amo ini ang target naman iya sang syudad apisar nga ti before Christmas naga 103% naman to nga nalabot iya ang herd immunity. Kag sa pihak nga bahin, sa bahin naman iya sang probinsya sa Negros Occidental, ti mga 1.1 million ang nabakunahan na diriya sa province of Negros Occidental. Ti ang target sa province 1.8 million. So muna since nga lapad-lapad man niyang province, tiway niya pa yan nalabuot ang herd immunity man. Kag sa dugang panamon diri iyang balita, by the way, isa sa mga epekto ya sa Bagyo Odette kundi ang poultry industry gid. No, diriya sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental, pag-check namon bago lang sa merkado, mahal-mahal gid ang presyo sang manok. Nagmahal gid siya by 25 pesos ang sang una nga 116 kilo, ti subong ya 185 ang kilo. Amo ni isa gid sa mga epekto sa Bagyo Odette, kag isa pa gid ti blaway pag gid na balik ya ang power supply especially dito sa Southern Negros, although gaamat-amat mangin gani diriya sa may siyudad sa Bacolod, no? Pero before New Year diri sa may siyudad sa Bacolod may pila ka mga areas at before New Year posible mapasigahan naman. Amo ning mga balita namon diriya sa may siyudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Matamog ikang salamat, Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Amon diri sa siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayari na kami diri sang kauna-unahan nga biktima sang palupok sa pagkonfirmar man diri sang amon sa ring provincial health office
nabalhag ini sang Pasko nga kung sa di nagaedad sang 42 anyos nga lalaki nagpalupok sining palupok balang bilong-bilong ang ini nga persona yara sa impluwensya sa makaulubog nga limnon. So maswerte pa man ni siya kay ti paso malang ang naagyan niya sini matapos nga nalukpan sini nga bilong-bilong kag kung ikumparar sa nagligan nga tuig sa kasubong mga tiyempo mataas to yan nagligad kay may 3 kami nagligad pero subong isa lang so far pa ang amon sini nga record diri sang biktima sang palupok. Sa piyak nga bahin ginpayag man diri sang tagpamaba sang Philippine Army nga diri sa amon nga probinsya wala sang mga aktibidad nga ginhimo ang mga rebelding NPA kadungan sang anibersaryo nila sa tong Disyembre 26 sa Bombo Radio Western Visayas kay normally basta anibersaryo nila may mga recorded man kami sinading ati mga hulag nila kasubong sang pagpangharas nila sa mga detachment sa amon sinidiri nga probinsya. Samtang dugang panamon diri nga balita ang amon diri nga syudad ti malipayon mga ginapayag nga ti nalabot na ang herd immunity sa 70% nga populasyon diri sa amon sa nga syudad pero ti padayon sa gihapon ang pagpambakuna kag ti magadugang pagani sang mga vaccination sites para mas madamo pagid ang mabakunahan partikular ang sa syudad sang Rojas. Ti masunod naman ng iban nga mga banwagoro pero ti mga January na ni pero nauna gid ang diri sa amon sa Rojas City sa mga LGUs nga nalabot na ang 70% sang total nga populasyon sang nabakunahan. Sa iban pa namon nga balita ang Philippine Statistics Authority ti ginpahayag diri nga may ara na sang kapin 5 ka mga bangko ti nakip na dira mga pawn shops nga ti napaabot nilang concern kasunod wala sining ginapakita nga ining national ID nga gina-release wala ginabaton kay ti syempre wala pirma. Ay gina-explicar man diri sa taga PSA nga ti hungod gid man iya nga wala butangan sang pirma kay ang sa thumbprint na bala kumbaga biometrics na galing kay iban nga mga pawn shop kag bani remittance center hindi gani magbaton pero ti ginpanumdom diri sang PSA nga ti kun may ara sang kasubong sina mag-report lang sa ila kay ila man na dayon gina-report dito sa central office kag may multa gali daw nga ti 500,000 pesos ang sinuman nga mga bangko o pawn shop nga hindi mag-recognize sang sining national ID. Amo na so far mga balita namon balik tara sa imo Bombo Lindsay. Ay kamo gikas salamat Bombo Radyo Rojas sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga nagapahuna namon diriman nga mga balita sa banwasang Kalibo, Isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Ti ang may kantanan tubla sa nagluntad nga pagpanakaw dito sa may barangay poblasyon banwasang Banga kung sa diin ang pamilya or mag-asawahay nga si Madam kag Sir Indilible nagapanawagan basi dira sa inyo sa may part sang Iloilo, Capiz kag sa part sang Bacolod basi may mga yara bala nga ginprinda nga mga gingkawat sang mga kawatan to nga nagsulod sa ilang nga balay mga ginpangkuha tong ilang nga mga alahas, kulintas, pulseras, singsing kag aritos. So tanan-tanan na naga-worth sang 580,000 pesos estimated na nga amount sang ini nga mag-asawa kag ginapatian nga ginsulod ang ilang balay, ang ilang master's bedroom sang sila isa didto pa sa may part sang Metro Manila. Tukiban na lang nila sang ina mga gasawa ang muna nga insidente matapos nga nagpauli sila diri sa Aklan pagbukas nila sang ilang master's bedroom dito na nakita nila nga nagakalayag ng ilang mga personal belongings kang mga pilandok nila kang mga butang gato natukiban nila nga gingkawat sang mga kawatan ang ilang ginpantago nga mga alahas. Subong sige pang investigasyon
sang amon diri nga may bang PNP para nga matumod kung sino gid man ang nagsulod, no, ang nagkawat sang ina nila nga mga alahas. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita, no, samon naman nga may isla sang Boracay, based man to sa information sang amon nga PNP, partikular sa kay Police Lieutenant Colonel Dondis Kididios, hepe sang Malay PNP Station, nga so far kabilugan nga nangin matawhay man, no, ang selebrasyon sang Pasko sa mga pipilato ka mga local tourist samon nga may isla sang Boracay. Kag subong grabe, no, tuman na kadamo sang mga local tourist ang nagkadto to samon nga isla sang Boracay. Subong daw nakalista sila sang masobra 6,000, no, ka mga tourist arrival, kag halos tanan nga mga hotel, no, kag resort sa isla sang Boracay halos fully book na, no, halos fully book na. Kay ang iban dito nag-celebrate sang ilang nga Pasko, kag subject pagid dito pagid matiner kag iselebrar ang bag-ong dagon. Kag sa dugang pagid namon diri pagid nga balita, no, ang may kantanan bala sa may kanaton to gimpacheck naton sa aton nga patrol ang kanto bala aga pa nagbukas nga mga fruit stand ti so far base ila may yara nga pagtaas ang presyo sa mga prutas, no, pero pila lang ka piso samtang nagapalapit ang aton nga pagsugalaw sang ini nga bag-ong dagon. Pero ang tip nila, no, mas mayo kuno kon ang iban mga Webes or disperas gid sang bag-ong dagon magapamakal para at least siyempre hindi masamad magkadunot ng ilang nga maging pamakal nga mga prutas. Pero so far diri sa amon sa Aklan sa Kabilugan, no, may mga kuana na ang iba nagpalamakal nga ganito kagapon kag siling sang iba nga mga nagapamakal, mas ayo man busy ila, no, nga temprano sila mabakal para at least maiwasan na ang pagkanto bala pag dinutdo tayo ito sa mga pwesto para ma-maintain ang natawag social distancing. Amo lang ni anay so far mga nagapauna na mo diriman nga mga balita sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombolense. Agamo nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti wala pa yan nahatag ang cash assistance sa mga biktima sa Bagyo Odette diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo bangod nga tigin una nga gin-process ang payroll sang sweldo kag mga bonuses sa mga empleyado ya sang Iloilo City Hall. Tigin pahayag na rin ni Mayor Jerry Treñas nga aprobado naman sang konseho ang pag-release para sa sining pondo para sa mga apektado sang nasambit nga bagyo. Tinaghatag man sang dugang nga 6 million pesos nga cash assistance ang National Housing Authority o kunining NHA. Sa diin 5,000 pesos ang ipanagtag sa initial nga 1,200 ka mga pamilya dari sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Tinahibaluan nga makabaton niya sang 10,000 pesos ang pamilya nga mayara sang totally damaged nga balay kag 4,300 pesos naman sa mga partially damaged ang mga puloy-ana. Kag sa pihak nga bahin sa police report, tinatala na dari nga pasakaan sang kaso ang 15 anyos nga solterito nga taga Barangay Veterans Village, Iloilo City proper nga nagbuno patay sa 19 anyos nga lalaki dari sa may bahin sa Barangay Demokrasya Haro sang Desyembre 24, bisperas pa inaya sang Pasko. Tinahibaluan nga may mga gang ang grupo sang suspect samtang may abyan lang kag nagikan sa isa ka barangay ang kaupod sang biktima nga si Neil Golmatico, ang residente sang Benedicto sa may distrito man sang Haro. Desuno kay Rufel Valdivieso, ang social worker dra sa may bahin sa may Balay Dalayunan kung sa diin gin kustodiya ang ining suspect. Iya nga ginpahayag ti kaso gid nga murder ang natalana nga ipasaka batok sa sining 15 anyos nga minor de edad. Tidugang pa niya nga sa 28 ka mga nagaedad nga 15 to 17 anyos nga nakakustodiya subong sa may Balay Dalayunan natumod nga lunsay involved ang mga ini sa mga gang kag mayara man sang nanuhay-tuhay pagidya nga mga kaso. Kag sa bahin naman sa probinsya dari sa Iloilo, mga government employees dari sa probinsya sa Iloilo, bangon nga na aprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ining Service Recognition Program
nga 10,000 pesos dako nagini nga bulig. Pahayag ni Attorney Dennis Ventilacion, ang Iloilo Provincial Administrator, nga 10,000 pesos sa aton nga mga empleyado sang gobyerno bangod nga magluwas sa Productivity Enhancement Incentive, magluwas pagid sa ilang 13th month pay, magluwas pagid sa Collective Negotiation Agreement Incentive, makabaton pagid sila sang 10,000 pesos. Di subong nga adlaw, subong nga aga pagasapulon sa Local Finance Committee ang mga mga opisina dari sa may Iloilo Provincial Capital, agod nga ti makahinon-anon makaistoryahanay tuhoy sa kung saan o bala iniihatag ang ining SRI para sa mga empleyado sa gobyerno. Kag sa pihak nga bahin, ang ining amay nga tinagbuno patay man sa iya nga anak nga 27 anyos, nagsungka na iniya sa may kapulisan dra sa may bahin sa Alimudjan, Iloilo. Tigin rason man sang amay nga self-defense lang yang iya nga ginhimo bangod posible man kuno nga suno sa iya siya man niya ang mapatay kung wala niya ginunahan ang iya nga anak. Matandaan gani nga tihubog ini ang suspect sang nagpauli iniya sa ilang nga balay, ginakigan niya kunong ining biktima bangod wala ini nagabulig sa mga ulobrahon sa sulod sang ilang nga puloy-an. Tigin tapungol ini sang amay ang iya nga anak tubtob nga natabo ang ining komosyon sa ulihi nabunan patay niya ini ang iya nga anak. Kag subong lamang gani nga kagahon mayara didto ya sa may bahin sa Mandurriao Police Station nga tinagpablatter bangod nga tigin hurikap ini siya sang ginapahayag ginaaligar katapo sang Philippine National Police. Dra natabo sa may MO2I sa may bahin sang Smallville Complex. Ang ginhurikap pa niya, ang ginhurikap pa sang ginaaligar pulis, lalaki pa ya nga may asawa. Ginahalukan kunong iya nga guya, ginhurikap ang iya nga atubangan nga bahin. Kagang iya man nga kaupod nga lalaki, ginkuha ini sang ginaaligar pulis ang iya nga kamot, ginbutang sa likod, nagpakilala ini siya dayon nga katapo siya sang Philippine National Police. Kag paghikap dito sang isa ka lalaki nga kaupod man ini sang tagreklamo nga si alias Anton, pusil kuno ang iya nga nahikapan sa likod nga bahin sang sining ginapahayag pulis. Di amo ginibalang ginahambal namon Bombo Radyo Bacolod nga bangod gani naghalog ang mga restrictions diri sa amon, super halog gid yang restrictions diri sa amon, ang mga management dira sa may bahin sa Smallville Complex ang nagapawala naman bangod hindi man hugot ang ilang seguridad bomboan. Gani man no, dugay nakamuda iya nga naga-party-party. Pero despite that, nga mga ining mga party-party, sabahin sang pulis, no? Kung matuod, magid pulis man gid ni siya, na-identify na ni siya, Bombolinsi, kag lalaki siya, tapos ang ginhurikap niya, lalaki man, Bombolinsi? Oo, amo gid no tagani gid pamangko tagani ang tagreklamo kun nang na-identify nakilala bala nila ti kaso nga lang wala nila nakilala ang ining pulis bangod nga pagkatapos dito pagka sugid nila sa may management labot or pangita dito sa ining pulis nakapuli naman kuno gilayon galing kiti amo na hambal naton gani sa mga tagreklamo posible nga usisaon ining closer to television footage dira sa may bahin sa Smallville Complex agud nga ti mahibaluan man bala makilala man kung bala katapo gid man katapo gid man ang lalaki sa Philippine National Police. Bangod nga ti ang pahayag naman sa mga tagreklamo, madamo ini sila Bombo Radyo Western Visayas ang ara dito sa may Smallville Complex, madamo ining grupo sang ginaaligar pulis. Kag isa na dito gani man ang babayi man nga upod nila nga amo ang trainee man kuno sa mga kapulisan ti diri sa amon. Mas ginatutukan niya Bombo Radyo Western Visayas ang pag-check sang vaccination card. Kung magsulod ikaw sa mga balay ilibnan, magsulod ikaw sa mga establishmento, bangod nga ti, ang ginatutukan na lang dariya muna ganing vaccination card, wala na yung gina-check bala ang kada bag sa mga magasulod sa sining mga establishmento, ti masulat-sulat na lang sila isang ilang pangalan, kaga hindi mo yung may baluan bala kung may mga unod dito nga mga pointed objects, nga mga armas sa mga bag sa mga nagatuyo nga magsulod, kaangay na lang dari sa may Smallville area. Daraya sa inyo sa may Bombo Radyo Rojas, hugot man bala ang pagsulundan dara sa inyo o kung naghalog-halog man, Bombo Radyo Rojas? Kabot sa mga vaccination card diri way magid ginapangitaan pero tika haluga na diri no madamo na diri kami sa mga kauturan nga
nagaginuwa na malangani labi na gid sang Pasko ati ang mga malls di gaguluto kag ang baybayon lalo na mga kalan-an diri ti damo na daw wala na lang no? Daw wala na lang diri sa nga COVID man samon kag subong ang amon dabi diri nga update namon sa COVID so far may 20 na lang kami nga mga active cases kag do pila naman kadlaw nga wala sang may nagdugang nga kaso sang COVID diri sa probinsya sang Capiz amo na nga daw kahaluga man kag sige-sige man ang pagpatigayon sang pagpambakuna mo diri sa amon sa nga probinsya pero doon na intriga ko sinang pulis na no ti ma-update gid kami sina sa inyo buwas dira ko nano subong adlaw gali ko nano pulis gi mabalaka kun diin nila na-assign nga pulis nano man to nga si police officer nga matapos ng hurikap nagpanghalok pa to siya ya bombolinze. Amo gani, gina ano to man nahibaloon ta man na sa bahin sang kapulisan man naton kay nagpa-blatter ini sila sa may Mandurriao PNP, ginpadulungan man to actually sa Mandurriao police dito sa may bahin sa Smallville Complex. However, sirado na ya ang ining MO2I sa diin nga nag-party dito sila kag ano man siya karon man naton karon base karon man makakuha kita sang copy sang close circuit television footage diri sa may bahin sang MO2I. Ini bangod sa pagbukas sa mga balay ilimnan, may mga disko-disko na dariya sa amon. May mga reklamo na ya ang mga reported incidents na ya dari sa may bahin sang mga police station sa may Mandurriao. May mga reklamo na nga pagpanghurikap, may mga kinagamo na nga nagkalatabo. Daraya sa inyo sa may Bombo Radyo Kalibo, Bombo Leonard, kamusta daraya ang sitwasyon? Ilabi na dara sa may Boracay nga may ginahiwat man daraya nga mga party-party. So padre sa mo no sa Banwasang Kalibo kag sa isla labi na gid sa isla sang Boracay, ti ang laban man to yang ginapang kuan bala ginakalangkagan sang amon to nga mga bisita. Siyempre hindi man niya bungga nga party ya ginya nga sang dati bala nga way pa sang pandemya nga gapalang gutok sila to sa mga bar no. So subong daw gamay-gamay lang daw chill lang ya kag diri sa Kalibo so par may mga aride patago nga bukas no nga kung gabi nagabukas nga mga bar bala ambot ko nabalaan man sang pulis diri sa amon nag-operate pero niya nagapakuanggit nagapa-nagobla ang iban nasta lang sang 11 no ang iban 12 pero patago kagang daw iba niya ni daw ginapili man ginilang ilang nga ang ilang nga ginapasulod diri sa amon sa Banwasang Kalibo no pero so para amon to nga turista sa Boracay ang iban gid majority gina-prefer nila nga dito gid makadto kay gusto nila nga i-relax ang ilang nga kaugalingon no pero ang sa pulis dira man sa inyo amo na gani kung kisa basi kun hubog tiya bombolense amo na kalang palunon guros ng iban man nga basta may alak may balak bombolense. Amoged, kabay pa nga ti hindi to ya pulis kay kun matabuan gani mapamatud-an nga pulis gito dako naman ini nga kahuyanan sa hanay sang Philippine National Police. Alang-alang na gid ako nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat. Sige, salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. So ano makita yaman na bilin nga tiyempo standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may ikaw po ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! To All Star Nation.